Action na Radio Philippine Standard Time, las 10:11. This time. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Action! Night Patrol! Trece minutos nakaligas sa tak ng alas sa Jazz Action Radio Philippine Standard Time. Maayong gabi naman Bacolod, kag Pilipinas. Action Red Patrol, Action Marlon Hervayas. Dubdub sa tak ng alas 11. Isa ka oras basta biyernes. Nga papakalagad sa rin nga panatuntunan. Madabo-dabo ang mga aksidente nga nagluntad sa bunggid nga adlaw. Ang ining pizza 15 sa Oktubre. May pila sa ka mga aksidente nga nagluntad sunod-sunod pa. Aksidente nga ginadagaan gid sang dugo. Maya patay kag maya pilason. Nabatian initaran diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Pizza 15 sa bulan sa Oktubre ginatawag sa iban nga Swell Day. Mayara mga kaaksyon nga adlaw sang sining ginatawag sang kalabanan nga kapid. Adlaw sang pwede man magutod, pwede man kapid. Amo na sila nga sanday Judith kag Juna. Amo maning adlaw basta gani pizza 15 kag pizza 30. Kira siling adlaw man ni Manuel, apelido Do. In short, Manuel Do. Basta sweldo gani mga kaaksyon nagabarakang sanday Joe na kag Judith. Kung isahon mga kaaksyon ang bot sa ligon. Balayran. Naga-tonere sa Friday akon biyernes. Ang mga nagatrabaho sa gobyerno ang kalabanan. Wala sang obra bangod sa kinapatuman ginatawag nga 4-day work week. Tugas sa gihapon sa COVID-19 pandemic. Pero may ara mga kaaksyon talatapan sa gobyerno nga sige ang ila sa nga trabaho. Way man nagakahulugan nga, way man isang national nga mando. Na 4-day work week ang tanan nga mga talatapan sa gobyerno. Depende ini sa lokal government units mga kaaksyon. Pero
Ang importante subong ang pagbaton sang sweldo. Ang iban nga yara sa gobyerno nga nagtrabaho sa mga biyernes, pagka off magka-aksyon kay na alas 5 ang takna, naghulahapit na sa mabugnaw nga lugar. Sa mall, sa establishmento, nagalugar nga nami lagawan bla, nagpaliwaliwahan. Pero dapat samtang kamo nagalagaw-lagaw mga ka-aksyon ha. Basta hasta pa buwas lagaw nyo Sabado. Opdan kay ninyo permis sa ngartawa nga paghalong. Kagapag pulo pa matiyag. Tangod may aragid nga ang ilas sa nga tuyo ya. Hindi iya ang paggalagaw-lagaw, hindi iya ang pagpapalaklon sa mga establishmento, sa mga malls, pag grocery. May ara ang tuyo nila mga ka-aksyon. Amo ang pagpanilag kung sinong pwede nga makauitan. Kaya mo na silang natawag ang mga snatchers. Kag manog pickpocket. Di nagyapon madula ya. Labi na nga subo makaakson daw damo sang ng isog. Kaya manti, number 1, hindi makilala ang ilas sa nga nawong. Bagod nga sa ginasuksok o ginasuloob nga face mask. Kag face shield. Kung dasig dumalagan ang snatcher kag manog pickpocket. Kaulaw-balabang sa tiwas ang imo sa ding wallet o kung pagkabutang. Amo na halong lamang ka-aksyon na. 18 minutos na kaligas sa tak ng alas 10. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Di ta magpatubig-tupig pa. Sa lawan ta na maka-aksyon ang mga balita nga dapat naton sa nga pagatutukan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa lokal sa nasiring ta na maka-aksyon ang sunod-sunod nga aksidente. Kaukay na sa aga medyo tulatawhay pa. Ag-auto ginasudlan sa nga balita. May angot sa gumuntang sa Barangay 16 Bacolod City ho. Ang ginamon-gumon bala sa pila ka mga trabahante. Pati opisyal sa nga barangay nagareklamo ban. Ang reklamo mga ka-aksyon tiwaya pa sila mahatagan. Wala pa sila makakuha sa ginatawag nga honorarya. O kung ang tawag sa iba, andan na nga tawag sigapon sa sweldo sa sulod sa pila ka bulan. Ining isyu na ginpalabot na rin sa may sanggo niyang palungsod sa Bacolod. Kag sa itulopangod sa Pangulo, sa Presidente, sa mga punong barangay, sa Association of Barangay Captains. Pero ang problema mga ka-aksyon, ang panugyan sa ABC, kung pwede pa lang sa barangay level, palidawin na balik sa barangay, ang pag-resolbar sa saning problema ni. Kung hindi amuhaw, kung simple man lang ni. Una bes, di ba na siguro pag ipalabot na sa konseho sang syudad, kung sa barangay pa lang na-resolbar na, ang barangay guro nag-decide man na nagpangayo sa bulig sa syudad. Tangod hindi mahatagan sang kasulbaran gani sa barangay level. Bulo barangay lani pro ang isyo kag problema diri bangod nakataya diri ang sulok-sulok sang mga napektuhan ho nga trabahante sa barangay pati ang ila sa pamilya. Nagtrabaho na sila gani mga ka-aksyon para makaganar kag may gastuhon bakal sa pagkaon. Karon kun way na sang kuluwaon. Bisan gani botanta 15 dias lang nga delayed ang ila sa honorarya ang sweldo. Ang resulta sila balaan nyo man aguro antos kagragook sang ila sa nga sulok-sulok. Di lang ni sa barangay 60 katabo ini nga sahi sa senaryo may iban pagig nga barangay nga mo amo man Pati gani ang barangay Tanod. Di bla alawas man ako kaysa na ginakuha sa barangay Tanod. Pero may iban pagig nga barangay nga tatlo magbulan mo. Wala nakakuha sa bisan ilan na lang sa nga allowances. Ang nagapanguna diri nga rason mga kaaksonte. Number 1 among hindi pagintindihan sa mga mismo opisyal sa barangay, kapitan, kagawad. Pati gani kung isa sekretarya kag treasurer
nag-intraman. Di kon tadlo lang kutani, kag kon mayo lang kutani ang pagpalakas sa gobyerno pamarangay. Ang may balatyagon kuntani, hindi kayo maglapot sa amo nga punto. Galing kabante mayara gidya opisal sa barangay nga ila sa ginatinugan na. Ang ila sa di kaugalingon nga interest. Hindi ang interes sa mga empleyado. Ang ginasiligan para sa maka-aksyon amo malantani ang ginabato nila sa nga sweldo o kon allowances. Sa mga opisal sa gobyerno, yauya man ay. Opisal sa gobyerno pamarangay. Hindi ganyan malagawan nga sahi sa problema kamanti sa una. Sang 19 o kon mga 2000 siguro. Year 2000 or 2014-13 di ko magsala. Sang una may programa dari Aksyon Radyo Bacolod kada Domingo isa ka oras. Ang title blato nga Aksyon sa Barangay. Nakakaiter to sa mga problema pa barangay sa Bacolod kag Negros Occidental. Ari na ni mo ni kasahi sa problema. Hao mo na ari na ni katalakay na ni sang programa santo nga Aksyon sa Barangay. Kay amo to nga time ka aksyon nagasurvey na to reporter. O nag-angkor to mga ka-aksyon ti si Aksyon Ricky Arzaga. Dua kami to di Aksyon Andy Bailon blo sang una sang 2001 bla to kung magsala. Daw bata-bata pa ko to ato mo amo to ta. Tamo to gakalto kamo to sa mga kabarangayan gidya. Dua kami na Aksyon Dave bla to kon Aksyon Andy. Kuha kami sang sus di hamag ka mga reklamo palabot sa amon mo. Ang isa ka oras nga programa to Aksyon sa Barangay. Di to ka trespasser, no? Di to ka sus isa lang ka isyo, hindi ka igo sa isa ka oras mo. Kaya mo na. Ay kaduwang balita maka-aksyon, ay kaduwang insidente or ang isa pagid ka lalo pang doon nga balita maka-aksyon. Okay na. May nagalupok nga fire extinguisher sa barangay 39, may 32 anyos nga taga-barangay Tangob na patay gid. Ikatatlo nga balita sa suba sa Puente Villa, barangay Alihis sa Bacolod. Mayara sang lawas sang lalaki nga nakitaan patay nga nagarutaw. Kinsundan pag sa balita sa mga gabi mano. Isa ka aksidente, lalaki nga nagasakay sa ibabaw sang truck. Ang truck may karga nga tubo. May video nga nakita ko social media mo. Lain lang tabon kay pagkakuha sang lawas sang lalaki sa babaw sang truck ni. Dito sa ang iya sa nga survey nga natindugan to tubo. Ay kargados tubo ang truck mo. Lupay payang lawas ang kwan lalaki. May karga nga tubo ining truck maka-aksyon sa mga Sampaguita Village, Barangay E. Lopez, Ciudad sa Silay. Ining truck din naglabay ni sa may dalan nga may ara sang kuryente. Ang kuryente may kalayo o kon ginatuwag live wire. May isa ka persona nga paglabay sa ning truck mga ka-aksyon. Ginambalayan ng driver niyo. Hindi kayo magarot dasig ang dalagan sang truck. Margani nga nakahambal pa siya sa driver, sang inang isa katawo sa lugar. Kinambalay na yung driver maka-aksyon nga hindi pagsigiha ang pagmadalagan sa truck mo kay delikado. May kwan daw, may live wires mabaw na ho. Way gurok mati bala ang driver. Sige maniho maka-aksyon, sige manalakat sa ring truck gani. Paglabay maka-aksyon sus digtugid. Naglabay sa babaw may live wire. Ang lalaki nga to sa babaw to, ang lawas siya amogid anaka sa lawid. Kasakit, no? Pagkatabo sang aksidente, maka-aksyon gitingguan pa rin sa mga tao sa lugar nga tawgan sa taga-Sedeco para ma-off ang power sang kuryente. Kag siyempre gintawgan mo sa mga rescue para luwason ang biktima. Pero ang ulihing impormasyon nga nakalabot din sa aton daw hindi mayong resulta. Medyo mo bad news pamilya. Dugay-dugay base kung may magsulod na bag-o information sa aton. Kilalahon naton ang ngalan to sang biktima. Kaya ginibestigahan pa ito kaina sa ato sa kapulisan sa Silay PNP.
Isa pa kabalita, aksidente man gihapon. Pare, sa bonsang pizza kinsihaw. Man, biyernes, gili mo? Biyernes mo? Ay sabay ka aksidente sa may dalan sang circumferential. Asunod sa Bacolod, gapon, subong nga gabi. May di pasahero nga salakyan ba sumuhot. Sumuhot sa buli sa nagapundo nga trako. Kamay karga man gapon nga tubo. Ining POJ ni may ruta Mansilingan Central Market puno sa pasahero. Di seating capacity ano man lang subong 50% no kay may ara sang barrier. May nagasakay pa di mga ka-aksyon nga mga miyembro sa pamilya ho. May mga pilason nga bulong ato na hibaloon mga ka-aksyon na. Dugay-dugaya. Ano ba ba sa nga balita? May ara sang way ma-expectar nagabunag sang nagabunag sang lapsag, nagbata. 28 anyos nga babayi halin sa barangay Alangilan. Punta ni mapa-swab test ni sa. Diyos ta, way na maagwanta. Nagalusot ganyang isa rin nga bata. Isa ka baby boy. Tara sa Bacolod Respiratory Outpatient Conbro Center. Kaina sa udto ni. Hindi naman ibag-o. Damo sa mga kaangay sila nga mga hitabo, mga ka-aksyon. Ang lapsag nga nakabig naton nga daw di boynas niya. No, kay manti COVID-19 malas mo. Di basta lapsag mga ka-aksyon boynas na siya. Daw kasalungat abi, no? Amo nang pagpatita. Hindi lang pag ngalan ni COVID-19 kay lain sang binilin nga halit sang COVID-19 sa aton deres kalibutan. Alas 10:28 isingit ko na makakson dito sa may bahin sang Bugasong Antique. Sa Bugasong probinsya sang Antique may 3 to ka mga persona nagkalamatay. Lakip sa napatay mga kaaksyon, pulis. Subong lang agab inatabo ini. 3 ang butlang kong bilak-bilog pulis. Sa isa ka shooting incident pag pangluthang sa Barangay Kubay, South Bugasong Antique. Manaunta niya magka-aksyon kung nano ang plastada sa niya. Sa balita nasyonal, ti aray ni ay plastaranay na slaho. Plastaranay na sa mga kandidato ho. Sino nga kandidatong liyamado dore, sino dore ngidihado, sinong pierdido. Ang pila ka mga nagahara-hara nga mga kandidato sa pagka-presidente sa 2022 nga eleksyon, magsig balay na sila sa ila sa linyada ho. Kung kandidato sa pagka-senador ho, nga kuno mag-aupod sila ba? Mayara kandidato nga daw tandagid. Tandagid magpili kay manti balaan nila nga ina nga kandidato dako ang tsansa magdaog. Ay kandidato sa pagka-senador nga baw buinas kag daw liyamado kay daw taran nga mga kilala kag bantog nga presidential candidate daw kinuwagid sila. Una kay na sa nga udto makakson si Vice President Leni Robredo nagpagwa sa niya sa nga listahan kini sa Isaya galing kay na 11 lang to kulang pa isa. Samtang nagapanayag si Robredo sa ngalan sa iya sa nga mga kandidato ang duag nga background niya pati niya sa nga panapton fuchsia pink. Ang pink nagbanaag, ang pink sinaaw, nag-inaw-inaw. Amo rin ko nung duag nga dalon nga kolor sa babagampanya. Pari gindula na to abi ang yellow. Kay damo nagsuya sa yellow. Porte mga kandidato sa pagkasenador ni Vice President Robredo, 11 bilogo. Number 1 ganda rin mga kakson ba? Ang pinakakritiko hindi Presidente Duterte. Si Antonio Trillanes, kasundan ni Risa Ontiveros, bao, si Laila dali mga bisan priso, nagfalga po na.
Si Chel Jokno mabalik papili man. Oh. Si Bagilat, si Alex Lacson daw taga Negros Occidental, bili mo? Yan si Alex Lacson, magkapila naman ni kapapili sa posisyon bilang senador. Kapatiran party ni. Oh, si Richard Gordon, kinuha ni Robredo. Richard Gordon, kita isla ni Trillanes sa mano. Sa una, kasuyaan isla mo. Amo ni ang ginatawag nga some rivals turned allies. Inaway, makabay ni Duterte si Gordon. Si Gordon, ginabalikan man sa Duterte. So, ganito nilang botante. Depende man nagapon sa mga botante sa ulihiya. Kaya man naguro sila yung ginto. Oh, si Zubiri, ba? Si Escudero, si Villanueva, si Binay, kay Robredo. Way nag-anas Binay magpapili liwat bilang vice-presidente o kon-presidente ba? Nag-senador na lang sa ho. Ang isa ko no, may duwa sila kangalang nga ginapalian pa diho. Yan ay sa grupo ni Robredo mga kakson. Si Senador Manny Pacquiao naman, may ara man. May mga kandidato man sa isa ka lugar mga kakson, naglagaw si Manny Pacquiao ho. Simple man lang ya ang gimmick ni Pacquiao nga daw hindi daw mabugat sa Balatyagon guro sundon sa iban nga mga kandidato sa pagka-presidente. No? Ang gimmick ay simple lang mo. Palinyahon niya mga tao, gaan niya tag 1,000. Tag 1,000, ano? Siya yung mismo kapanagtag. Di, kung ikaw ara na sa isa ka lugar na 1,000 na gid ka maglinya. Di sa mga kung ka kandidato siya, pao ginisyuhan siya. Pero waay sa minasupak kakasuguan si Manny Pacquiao kamanti hambal sang Comelec. Agi sa spokesman nga si James Jimenez, pwede lamang ireklamo inaginahimo ni Pacquiao nga pagpanagtagtag sa 1,000 kung mag-umpisa na ang campaign period. Muna iya ang gawi ni Manny Pacquiao nga pinasay tanan nga mga kandidato sa pagka-presidente. Simple lang iya managtag 1,000 mo. Pag 1,000 kung 100 ang hatagan mo, di siyempre 100,000 man, di ba? Pag 1,000 katawo, 1 million. Pag 100,000 kabilog na tao, 10 million. Ano mala niyang 10 million ka Manny Pacquiao man? Abodla isyuhan si Manny Pacquiao subong bisan ka pa ba nagtani sa kwarta kay 101% halin iya sa mismo sa iya niya kwarta iba niya kandidato sundos Pacquiao muna ay isyuhan patana na. Alas 10:34 hibalon tanay ho. Tamo ba kita kautani sa nakalinyada dali nga mga balita ho. Partikular sa bahin sang national pro unahon tanay. Observation report sa ato sa nga patrol kamati isa lang ka oras ang ato sa nga ratsada diri basta Biyernes. Simulusuhan taray ang sulan sa Bacolod sa nga mga tanion. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Sa report niya Aksyon, Alvin Guava. Aksyon, Alvin, kamusta Bacolod sa buong place kami? Action Marlon, good evening. Ang laragway karon sa syudad sa Bacolod sining Biyernes ang kagabihon. Ti amat-amat na mala ang mga dalanon Action Marlon no sa sining kagabihon. Pipila na gid lamang ka mga salakyan ang aton sining nakitaan, especially kung going kaon na downtown na area. Ang downtown area actually kalabanan diri nga nakita ang Action Marlon ang pila nato nga mga kauturan dahulat ang ila sining nga mga pasahero. Ay. Actually may gapang inyadi pa mo. Sabi ko na gahulat sa 1,000 ni Manny. Isa pa na ginahulat man sa tanan. Apa man kung gani nila san umo? Oh, gani man. Oh. Makadto ginas Manny dis Bacolod. Hulat lang. So,
Ang iban ganito may information ko gahulat man nga ang ila sa warts nga ibutang bala sa ATM kay nakaparehistro na. No? O gali, no? No? Oo. Uh, I don't know action na Marlon kung nakalabot naman sa ibo hindi ba lang nakarehistro ka sa national ID. mm, There is assurance ang pagkulod. mm, May iba diskarte sa imo. Kadto sa amon nga mall. Mahimo mo na yang ma-applyan for ATM. mm. Oo. Kung may ara ka na ATM, i-present lang ang imong ATM number kag butangan na asang sulod. Posibilidad na aksyon na Alvin, posible gina nga aman, lapit dala eleksyon mo. Magsig na, magsig na. Oo, gani, mansig diskartehan na gani. Oo. Gisa gani action more doon kung kagahon, makita na ang iban, bangka na sa mga kapihan bala. Mm. May ara paginaya nga magluwas kagahon, kunti may hapon paginaya, nga mabilin sa kwartang isa ka politiko, gambal ni bilin ko, isingga na lang sa ila, gikan sa maayo nga kabubuto ni Alvin Graba. Ba, Si List. mapapili sang konsehal. lista na bok, lista na bok. Lista na bok. Giyambal kung way na unod, way na pundo, text ka lang sa akon kay balikan, kag makadto ko na. Amo na yung mga diskarte kung kay Action Marlon. Pero ang balik kita sa Laragway sa sunod sa Bacolod Action na Marlon, sa sining kagabihon, pipila ka mga utod nato na street cleaner especially along dalan sang sa dalan sang Luzuriaga ang nagaamat-amat na paninlo sa ila sini nga mga tagsa ka mga area of responsibility para naman kay paano nga magkaagahon tinlo na ang syudad sa Bacolod. May manigani kay gabi pa lang nga paninlo na sila. Uway lang nga iba natin nga mga kauton action Marlon, especially yung mga kapulisan natin sa idalom sa police station number 1. Nakitaan naman sila action Mar nga lambiyong, no? Nagapatimaan nga alas 10 na ang tanan nga mga buyas kag buto kag ang tanan dapat magpahigada kag magpanauli na kag umpisa na ang curfew action na Marlon, no? Ang pila ka mga kautoran na ugali nato nakitan sa kilid sang regional hospital especially kung ara kabala sang sa may dalan sa Lacson Action Mar kunti may ara di ang waiting shed ang iban gapwisto na while ang iban sa tubang mismo sa may baligyaan balasang mga bulong especially sa mga drugstores, ara man sila daraya gaplastar naman pero may mga karton naman action Mar, no? Para kahit paano samtang wala pa malawagan ang ila pangalan at igaro higda pa for the meantime kagang ibang diriya or istoryahan na ipa-action na Mar, no? While ang iban natin ng mga kauturan on board naman sa ila sila nga pribado ng mga salakyan, I hope pauli na sa ila sinitag sa mga puluyan. Oy, extra nga paghahalo, ha? Ay, nga Biyernes Action Bar, nagserbaran ko bala, damog silindi, no? Gani? Oo. Kagina, sa area sang circumferential road, may aksidente, pero tamlag pa, may napatay, duha. Ang napatay to action na Mar, atong pagsigabong sang fire X o kung na fire extinguisher may ara man for action na Marlon ang ibang pagida diri ang ginatawag kani balang atong nakuan bala siya na Mar atong nasapwan galutaw na lamang sa sapa no sa magsungay along area naman sa Pentebella action na Mar. So extra sa ato sila mga kauturan, especially sa pagdala sa ila sila mga salakyan, agudya hilway katama ang kag makapauli hilway kag mag-relax and at the same time maayo kag kung makapauli na sila mga salakyan sa ila puluyan, safe gidya action na Marlon. So, amuning pila ka mga observation sa patrol. By the way, ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang
life extension by the way, bantayan ha, dugay-dugay sa aton sini nga pagpanumbalik. 18 anyos nga lalaki arestado sa bypass operation sini nga gabi samtang apat ka mga persona pilason sa aksidente sa Circumferential Road sini nga gabi. Report sa patrol, ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Sa live stream, Martin Aliling. Okay, Athia Kimariman, mayong gabi. Star Mayo, watching live stream from Rochester, Minnesota, USA. Happy Friday, Aksumarlon Hinovaya. Thank you, Star. Milail Oligo, araman si Liz B. Subit. Good evening. Danny D. Siot, good evening, watching live sa Hinigaran. God bless, Imo program. Okay, Bani Cafe, Milail Oligo. Star Mayo, Aksumarlon, kay ligrit lang ko sa CC, Mrs. Alvarez. CC Nits, FC, and Dailin. Thanks, Gid, and God bless you and you're the best from USA. Liz B. Subit, watching from Himamaylan. John Peter Salmorin, Flor Diles. Good evening, Aksumarlon. Okay. Siya Josie Lin. Okay. Harap si Jacqueline Marino. Good evening. Hello, kay Josie Lin. Alright. Sige. Ngayong gabi, Diding Alohamiento. Milal Oligo. Okay, thank you. Kaparok-orok-oro. Nilma Talaban. Good evening. Tamiyaw, please. Vanessa Star Mayo, Jenky Dialagdor, Ando Walamar, Alex Monteza. Aruni Cipriano, mayong gabi. Aksumarlon, watching from China. Jason de la Cruz. Mayong gabi, Jason de la Cruz. Romy Castillo, good evening. Monitor Barangay 29, Marlon, sa FB, God bless. Aksyon Radio. John Peter Salmoren, Flor de Lisa. Amogani, nga si Willie wala nagpadalagan. Yes, Willie Revillame. Damo ito nagdayaw sa pagprangka ni Willie. Mamo sila nga duwan ni Dolphy, bla. Dibla, damo ito nga doso nga kay Dolphy, papili. Sa tiyambal ni Dolphy, magdaog ko ba, manukuda. Kaya ko, know-how ko sa ginatawag layi. Di ba kumayo mag-English? No? Tingnan na daw maganis lito lapid. Didain Jonah, gamay lang na iya action kay pesos malang kwarta ta. Biskan 10 million taran gamay compare sa dollar. Yes, correct. Si Manny Pacquiao may negosyo sa abroad. Dollar to ginaganar to. Ronald Hortilano, tani siya BBM manghatagman, damo kwarta, damo pabulawan. Dapat tupungan ni Bongbong Marcos. Kung tagtaganay kwarta, panagtagman kwarta, may kanin na kay damo kwarta sang ng ultimo nga butante. Basta importante, di pa madalas kwarta. Dalon kung ano ang ginapabutsyag sang balatsyagon. Ang gugma na ginatawag. Donald Kabasag, watching, okay. James Irvin Corpus, nga asirado ang dalan sa Gaisano City, how? Asirado ang dalan sa Gaisano City. Pacheck ko ba sa patrol? Sarad ang ilang dalan. Sige. Milail Uligo. Okay. Malabay man tada karon kay mati dara man tagalabay magpuli. Milail Uligo kagawad timay kag munit Lobaton o pod siya na kalay Visilya sa barangay Babulak sila sili. Didain Jonah Bao Puerte kalinong sandalan sa Bacolod. Supposed to be maskara galong tani sandalan sa Bacolod. Kari sa Bacolod magdala maskara. Tani gini, no? Hoping sa next year. Batsagan ta naman balik ang maskara. Dennis Perma. Okay, kay Sir Dennis Perma. Okay. May traffic accident na sa Gaisano City. Patay gitong bata nga victim. Okay. Sige. Salamat kay Sir Dennis Perma, no? Kay Sir Dennis Perma. May arasang traffic accident. Okay, dara sa matubang sa Gaisano. Sige. Salamat gid Sir Dennis Perma.
Si Khadija Abdullahi. Okay. Thank you. Sige. Ay, hit andaran. Okay. Kaya may information kung atong pacheck ko na kay kay Axon Alvin. May information nga nabaton kita nga atong truck nga nabunggoan sang POJ sa may dalan circumferential. Dao mo tong truck kuno nga naka-aksidente bunggo sa bata, no? Mo tong nagdulog. Sige. Salamat gid Sir Dennis Parma. Itimbre ni Axon Alvin, no? Kay Roger Torrecarrion, good evening Action. Great ko lang. Si Nani Kirao, taga Panukoy na si Nani Kirao. Sige, salamat Roger Torrecarrion. Okay, thank you. Ang iban balikan ta naman dugadugay. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatang palangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapala. Pabalik sa ato sa ring pagpangalagad sa ring bahin, balikan tanang patrol. Sa pila ka mga balita nga iga-plastar ni Action na Alvin kay damo sa nga balita subong nga nagaluntad ang karabanan aksidente gid, no? May report mga biktima sa hit and run. Katabuan ko ro ginablang amo gito ang pila ka mga sunod-sunod nga aksidente man. No, may nalumos kay nato sa suba sang alihis. May ara sang sa sila ito. Nakasalawin sa kurente ang sakay sa babaw sang tarak nga may dalang may karga nga tubo. Plus kay na sang hapon temprano pa may nalukpan masang fire extinguisher. Damo sa mga aksidente ba? Balik ka report sa Patrol with Action Alvin Guava. Action Night Patrol Field Reports. Action Alvin, sa ritali sa report, please come in. Aksyon Marlon, priso karon sa police station number 5. Ining 18 anyos nga soltero matapos na dakpan through bypass operation sang mga kapulisan sa Purok Bulinaw, Barangay 1 diri sa syudad sang Bacolod. Ining suspect unang subject sa operation ginkilala kay Elvin Binyas kag residente sang amuman nga lugar. Tunod diri kay police captain John Christopher Masangkay, ining subject sa operation nga si Binyas kinakabig nga street level individual kag akto gid nga nagbaligya sang illegal nga droga sa police nga nagpakuno-kuno for sure buyer. Now na-recover sa mga kapulisan ining 25 tanan ka elongated plastic sachet sang suspected Shabu Mordes, mga 6 grams ang kabugaton nga may market value nga 45,000 pesos. Sa dugang paginaton nga balita padayon nga ginabulong karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ining 4 ka mga persona matapos sa aksidente nga nagbunggo ang ila sining salakyan di pasahe sa likod o kung sa buli isang isa ka sa truck nga puno sang tumo. Ang mga nagkalabiktima diri kilala kay Jelly Austria, 62 anyos, kagang iya sining asawa nga si Maria Roselyn Austria, kag 67 anyos lunsay nagapuyo sa barangay Mansilingan. Ang pasahero diri Action na Bryce, ang sining rather Action na Marlon, sang sining salakyan di pasahe ang iya sining bata nga si Rodolfo Austria
subungan ining si Elena Mansueto nga sa diin ining salakyan magapadulong kun tani dito sa siyudad sang Cadiz apang pag-abot sa area sang Circumferential Road, Barangay Mandalagan. Aksidente nga nagbunggo ang ining salakyan di pasahe sa buli sa nga porsyon sang salakyan o kung sang sining truck sang tubo nga nakapundo gid lamang sa amo nga lugar. Balita kaga report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Alas 10:57 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pagay sa ring ambahanon case may goodbye. Aksyon Night Patrol magatakop naman na temporaryo. Sa mga waita malabutan nga mga mensahe ginpadala, puro pasensya, buwas naman. Kay sa gyapon kita ang magapungko sa saring nga palatuntunan. Ang ibalita nga way pagid naton malabutan na buwas aga follow upon sa patrol kay grabe kadamo subong sa mga hitabo. Aton nga mga aksyon unit reporters sa Wahinsang News Center Action and Defensor, Patrol Action Alvin Guaba with Action Dixon Ocon Ninyo Bugina. There is a technical control action or person with IT expert action Elway Dutelios. Ako naman action Marlon Hervaya. Nagapasalamat nagabilin sang good night. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!